Kagkaron ang inyo News Team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Merkules, Oktubre 14, tuweg 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag babatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. Banwas ang hinubaan kag San Enrique, COVID-19 free na. Samtang syudad sang Talisay, wala naman sang bagong kaso sang virus. DSSD magapanagdag sing sa payout sa masunod nga semana. Sa balita nasyonal, 4 ka oras nga curfew ginarekomendar sang gabinete sang presidente. Senado ginaprubahan ng layi nga nagahatag kay Presidente Duterte sang anti-red tape powers. Kag sa aton balita international, COVID-19 infection sa mga health worker naganubo na. Sa sports balita, anay 76ers Coach Brown nag-resign bilang head coach sang Team Australia. Kag sa aton balita entertainment, Liza Soberano emosyonal bangod sa mga kabataan nga biktima sang pagpang-abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Medical doctor. Alas 6:02 saksyonan ang aton sining oras karon yung gabi abi ko nagsulod. And welcome na mga kaaksyon sa aton sining greetings time sa aton sining Facebook Live nga naga-monitor karon nga Wednesday night action ana. And unahon naton diri tamyaw si Ma'am Jocelyn Arisivita Ola, good evening Action Radio. Si Ma'am Heaven nakatune in naman via Facebook Live. Si Ma'am Zet Alunan, good evening Action Dale and Action Ana. Si Sir Joshua Christopher Patagani Belas, good evening Action Ann and Dale watching from Hinigarana. God bless. Sige, salamat gida. And kay Ma'am Sheila Duyage Salazar, good evening Action Radio Bacolod watching in Saudi Arabia. Salamat gid no kay Ma'am Sheila. Si Sir Alex Monteza, mayong gabi Sir Dale and Ma'am Ann, matamis nga gabi sa inyo nga duwa. Salamat Sir Alex. And kamusta ka man dira sa inyo sining nga ginahamtangan? Nakapanyapon na ka mo. Actually, dosod ala itong nasuryahan mo. Gutom mo. Oo, si Sir Alex Monteza. Okay, gid ko no. Si Ma'am Vanessa Mayo, good evening. Wednesday. Kaya si Ma'am Vanessa. Hi Ma'am Vanessa. Wednesday morning, to kano sila. Good day everyone. Greetings from Minneapolis, Minnesota. Happy birthday ganito na kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso. Action Day. Yes, happy birthday kay Mama Liza Joy. Kabay pangatagan ikaw sang maayo nga panglawason sang mahal nga makaako. And more candles to blow. Same na. And more birthdays to come, Action Ann. Go ahead. Away pa, sige. Pass anay si Action Ana. Si Ma'am Miriam Gregorio watching from Handumanan. Good evening. Si Abril Bibal Yusef. Good evening, Action Radio from Sitio Tuburan, Barangay Pandanon, DSB. O sa mataga Purok Bunga dira sa DSB. Or Purok na or Barangay. Barangay. Sige, ganyan mo. Purok ang bunga. Barangay Bunga. No, dira sa mga kasimple family. Oo, kag Prudente family. Yes. Salamat, Gid. Kag ni Action Brian. Yes, Action Ann. Si Vanessa M. Mayo ang nagliwatch siya. Miss Annie and Action Dale, hello with heart emoji. Salamat, Gid. And padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining nga mga greetings mga kaaksyon na kay ginatinguan natin nga ma-recognize ang aton sining nga mga followers and likers sa social media. So, comment down and standby kita para sa aton mga balita lokal.
Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 5 Action Radio Philippines Standard Time kakaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gendeklara na bilang COVID-19 free municipality ang Banwasang Hinubaan Negros Occidental. Ini ang ginanunsyo ni Mayor Ernesto Estrao sa exclusive interview sa Action Radio Bacolod Subong adlaw. Suno sa alkalde naka-recover ng tanan nga 39 ka mga COVID-19 patients nga lunsay mga locally stranded individuals kag returning overseas Filipinos. Suno kay Estrao, napabilin man ang zero ang local transmission sa Banwa umpisa sang magdalang kaso sang virus. Bawod sinibalik na sa normal ang mga aktibidad sa munisipalidad. Apang ginklaro man sa alkalde nga nagapadayon sa gihapon ang pagpatuman sang strikto nga health protocol kag ginadumilian nga makasulod ang hindi residente sang Banwa. May gini-issue man nga executive order sa Estrao nga nagapatuman sang temporaryo nga moratorium sa entry sa tanan nga mga ambulant vendors o kon bolantero nga halin sa sagwa sang hinubaan. Samtang ginanunsyo man sa Facebook post ang San Enrique nga COVID-19 free naman ang ilang Banwa matapos nga naka-recover na 53 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Naka-survive na ang amon nga tanan-tanan nga nakasitive 39 kay kuha na siya tanan mga mga Elisay OFW kag ba mo na aton policy nga pag-abot sa hinubaan bisan naka-solve test na sila hindi kita mag-allow nga magpuli gid sa ila nga balay. Nabatian si Hinubaan Mayor Ernesto Estrao. Naka-record sang COVID-19 zero case ang syudad sang Silay, Apuntalisay, Negros Occidental umpisa sa tung Agosto 29, 2020. Ginpahayag ni City Administrator Attorney Jonathan Yaldama nga isa sa mga rason sa pagnubusang kaso amo ang temporaryo nga pag-suspend sa pagbaton sa mga locally stranded individuals sa probinsya. Dugang pa ni Yaldama o kon Yaldama padayon sa gihapon ang mass testing sa plaza publika sang syudad sa kada Martes kag Miyerkules. Nagdugang man sang quarantine facility ang syudad sa Bulutuan sang Rafael B. Lacson as of October 14, 2020 nga record sang City Health Office. 24 ang dugang nga recovered patients kag 11 naman ka mga barangay ang hilway na sa COVID-19. Sa kabugusan, 560 ang confirmed cases, 485 ang recovered patients, 59 ang active cases kag 16 ang napatay. Sa iban nga balita lokal, sa masunod na nga semana magapatigayon sang payout ang DSWD Region 6 supod ang DSSD Bacolod angot sa mga benepisyaryo sang financial assistance para sa mga sektor nga lubos nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Suno kay DSSD Bacolod Head Pasitatero, ila sa karon ginaisip ang numero sa mga benepisyaryo kag ang payout ang patigayonon sa barangay. Ang DSWD National ang una nga nagtugyan sang 5 million pesos sa Bacolod para sa bulan sang Oktubre. Suno kay Tero, ang ayuda nga babaton sang benepisyaryo ang yara sa 1,000 tubtob 5,000 pesos depende sa assessment kag sitwasyon. Ginpatag ni Tero nga sa 5 million nga pondo sa bulan sa Oktubre, didto man ginkuha ang ginpaplete sa mga badyaw nga nagapauli sa Mindanao kag mayara man sang pondo nga ginpain para sa mga nagpangayo sang ayuda sa DSWD Satellite Office sa syudad. Suno kay Tero, magapagawa man sa anunsyo ang syudad angot sa sistema nga ila ipatuman para sa dugang nga benepisyaryo usar ang dugang 5 million pesos nga pondo gikan sa DSWD sa gihapon para naman sa bulan sang Nobyembre. Mga PLP kami yan next week yan for the first time ng 5 million na. Tanan nga nakabo interview na to pay out niya is October. And then another payout will be on November. Ano ang manners ng payout next week? Per barangay gihapon, kasi para hindi na magdamo naman dala. Okay. Per barangay kami schedule niya. Dapat yan si DSSD Bacolod Head Pasitatero. Yara na sa 90% ang natapos sa installation sang 73 ka mga high definition nga mga CCTV sang syudad sa Bacolod. Sa manumduman, ang syudad paagi sa Bacolod CDRMO ay nagbakal sang 2019 sang 73 ka mga CCTV sa nga mayara sang siyam ka mga television monitors nga nagabalor sang 21 milyones pesos. Lakip sa mga lugar nga butangan sang CCTV amo ang 6th Street, Alhis Road, Araneta Avenue, Circumferential Road, Hilado Street, Bacolod Government Center,
Rizal Street kag pila pa ka strategic area sa syudad. Suno kay Vargas sa tiun nga matapos install ang 73 ka mga CCTVs, idi ang pag-testing o kung i-testing sa sulod sang isa ka semana para mahibaluan kung may mga technical problem. Ang CDRMO ang may existing nga 39 ka mga CCTVs pero kapin sa 30 ang operational kag iban ang may diferensya. Tuyo sang sini nga proyekto ang crime prevention, crime solution, traffic ug flood monitoring. Nahamtang sa Bacolod Old City Hall ang command center sa Bacolod CDRMO. Sa dugang pangabalita lokal, nasaylo na sa extraction team sang syudad sa Bacolod sa isolation facility ang 25 ka mga public market vendors nga nag-positibo sa surveillance sa swab testing nagligad nga Oktubre 10. Suno kay Executive Assistant Ernesto Pineda ang cluster head on market kag pamuno man sang extraction team sa Emergency Operations Center sa Bacolod. 23 ka mga COVID-19 positive ang ginsaylo sa isolation facility, isa ang nag-quarantine sa pasilidad sang Silay kag isa man sa pasilidad sang EB Magalona. Suno kay Pineda, igabiyahin naman subungad daw ang specimen sang 347 kadugang mga market vendors sa swab test kahapon nga daw Martes padulong sa laboratorio sa may syudad sang Cebu. Ginapaabot ni Pineda nga magwa ang resulta sang test sa Biyernes o kon sa Sabado nga adlaw. Samtang ginpahayag man ni Pineda nga ginaduso sa mga market vendors ang 2 entrance and 2 exit policy hagpagbukas man sang merkado sa adlaw sang Domingo kag initanan ang subject pa sa approval sang syudad. Mag-aabot buwas nga adlaw si PNP Chief General Camilo Pantriatos Cascolan sa Police Regional Office 6 suno ka PRO6 spokesperson na Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Ini ang una nga kaygayonan nga magabisita si Cascolan sa PRO6 bilang tagpamuno na sa PNP. Dugong pa madamo man sila sa aktibidad nga ginpreparar para sa kay Cascolan. Pangod sa pandemya, hindi na makabisita si Cascolan sa iban pang city police offices kay provincial offices sa Region 6. Una diri gin-require nga magpaidalam sa RT-PCR swab testing ang tumalambong apang gidwave ini ni Cascolan kay ginpahayag nga hindi na kinahanglanon sa baylo ipatuman lamang ang health protocol. Si Cascolan ang nagserbe nga Deputy Regional Director for Administration sa PRO6 sa tuig 2014. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 12 Action Radio Philippines Standard Time, GTX. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa siyam na parte. And we are back actionaan sa aton sining pagpangalagad para recognize ang aton sining mga avid listeners via Facebook Live. Nalipat na ako kung diin kita nag-end pero random nga greetings from Evelyn Nepomuceno. Mayong gabi actionaan kag Action Dale. More power on your show. Salamat gid kay Ma'am Evelyn. Si Sir Alex Monteza, nagatamyo lang si kay Sir Arnel Ariola, Ma'am Eden Ariola, sang Abada Sky, sa may pamilya Chongko sang Greensville. Madamo gid nga salamat. You're welcome, Sir Alex. And araman nakamonitor tonight si Miriam Gregorio. Paano kami maka-apply sa DSSD kay wala man di may galista, wala pa man gani amon sa second tranche. Okay, no? So, ang Financial Assistance Action An, actually, na-identify na niya, no? Sang DSSD Bacolod, no? Kaya naka-interview na sila before Action An. So, hulaton naton ang panibagong announcement, no? Sang LGU sa Bacolod para naman sa bulan sang November nga financial assistance.
From M. Esmeralda Dolido, good evening Action Day. Ilan Action An, patami ako sa tatay ko nga si Elias Dolido, 80th birthday ni Action An. Buwas, watching from Hong Kong. So happy birthday, 80th birthday kay Tatay Elias Dolido. And naka-monitor naman ang pila ka mga officers ng Energy Funds Club. Kaya kay Ray John Tan Villalon. Good evening Action Radio, watching from Barangay Purisima, Manapla. Good evening kay Dennis Richard Teboroma. Kag sa Energy Funds Club. Do ka namit ka, unsang puto, Manapla how. Okay, nag-aulan-ulan Action An. Ano lang Wala kita da. Wala kita da. May Guys, kape, wala ako. Kape Action An. No, kape kag or dinuguan. Hindi na naman dumduman ko sa kape Hindi na tuman ang alupi. Ang kape, sige. And by the way, gina-promote naton ang pila ka mga promo sa Action Radio Bacolod. Ari Action na may importante ini para sa mga estudyante nga wala dira sang gadget pero naka-online class or nagarenta dira or nagahulam. Pwede gid kamo maka-join sa 4-piece nga program sang syudad sang Bacolod. Kinahanglan lang isa-isay lang ang inyo sining makatandog balatsagon nga istorya Action An kag sabton ng pamangkot nga deserve mo nga makabaton sang tablet or cellphone. So tubdob gid lamang sa October 19 ang ining promo. Ipadala ang inyo sining nga mga entry sa Action Radio Bacolod Facebook page nga may subject nga ARB 4-piece Action An. Kag for more information and details ang sining promo, mag-visit lang sa aton sining official Facebook page kay nakapin to Action An ang aton sining mga mechanics para sa dugang nga mga impormasyon. Yes, kay nang Emilu Calonia kag Calonia family, mayo nga gabilang diragag, mayo man nga pag-monitor. Sa kay naman Action Day si Ma'am Miriam Gregorio, paano kami maka-apply sa DSS dito? Nasabat ko na siya. Nasabat mo na. Ang bakog Action An. Nakatutok ko sa sa sudan. Sinsya Action Day la. Sa kay Alex Montesa. Okay. Tamyaw niya si Arnel Ariola kag si Ma'am Eden Ariola sang Abaday Sky sa pamilya Chongko sang Grantsville. Thanks Geda. Sige, thank you man. Sa kay Charlene Oro Javier, good evening. Naga-monitor sila sa area sang Barangay 2 sa always gid naga-monitor. Sa kay Sir Junjun Esteves, good evening man. Naga-live from Binondo, Manila. Sa kay Ma'am Rose Guevara, puto manapla plus dinuguan equals satisfied. Nag-agree Action na si Sir Alex Montesa. Lain mo ni si Sir Alex Fuentes or si lain mo na siya. Lain mo na siya. Pareho lang sila. Tukayo sila dua. Si Sir Junjun Esteves, good evening Action Day, live watching from Binondo, Manila. Salamat gid. Sa kay Ma'am Nani Inventor Arosa, good evening. Naga-monitor sa area sang Barangay 28. And dira man sa area sang Barangay 2 Action An, Bacolod City, si Ma'am Charlene Oro Javier, good evening Action Day, Action An, watching live. Natapos mo na Ay, okay, sige. Mas mayo nga liwat-liwat para matatak gid, unlimited. Always gid naga-monitor dira sa area sang Barangay 2. Salamat. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:19 kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal. Nagpangabay si Presidente Rodrigo Duterte sa mga local government units nga panubuon ang curfew hours para mabuligan nga maka-revive ang ekonomiya sang pungsod. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagsuwestyon ang gabinete nga ipatuman ang curfew umpisa alas 12 sang tungang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Pero suno kay Roque ini ang rekomendasyon sang gabinete kagyara na ini sa lokal nga panguluhan kasunod nga kinahanglan pa nga magpasar sang ordinansa.
Una na ginaprobahan sang gabinete ang rekomendasyon sang economic team nga tugutan ng mas madamo nga tawo nga makagwa sila nga balay ag pagpatuman sang one seat apart policy sa pampubliko nga salakyan. Inaprubahan sang Senado ang layi nga nagahatag kay Presidente Rodrigo Duterte sa anti-red tape powers sa pagproseso sang lisensya sa gobyerno kag permit application sa sulod lamang sang pila ka oras matapos ginpahayag sa Malacañang nga isa ini ka urgent measure. Sa boto nga 23 kag 0 ginaprubahan sa Senado ang Senate Bill 1844 sa adlaw nga nabato ng sulat sang presidente nga nagapangabay nga padasigon ang pagpasar sang layi. Tuyo sa nga layi agud nga mapadasig ang pag-release ang permits kag lisensya sa national agencies kag local government sa panahon sa national emergency pagiman sa paghatag sang poder sa presidente nga paliputon ang paghulat, suspendihon kag i-waive ang requirements para makakuha sang permits sa licenses sa clearance certifications o kon authorizations. Nasaad sa sulat sang presidente nga ang nasambit nga special power ang kinahanglanon para matutukan ang economic activity, mapadasig ang recovery kag masiguro ang madasigman nga pagdulong sang serbisyo publiko sa panahon sa karon sang COVID-19 pandemic. Ginkakas naman si Camarines Sur Representative Luis Raymond Villafuerte bilang Deputy Speaker ng House of Representatives. Si Villafuerte ang ginabuslan ni One Pacman Party List Representative Mikey Romero. Si Villafuerte ang kalyado ni Anay Speaker Alan Peter Cayetano samtang si Romero naman ang nagasuporta kay Speaker Lord Alan Velasco. Samtang ginpili man sang Kongreso si Oriental Mindoro Representative Salvador Leachon, kalyado man ni Velasco bilang Senior Deputy Speaker. Ginbuslan ni Leachon si Davao City Representative Paulo Duterte. Sadtong Martes sokon kahapon si Duterte ang napilian bilang chair sang Committee on Accounts, ang komitiba nga in charge sa internal budget sang chamber. Nagpamtang sa police clearance ang PNP o kon na police clearance hub ang PNP sa ginpili nga malls bilang inisyatibo sa tuyo nga mapapos ang proseso sa aplikasyon nga kalabanan kinahanglanon para sa trabaho. Sa press conference ginpahayag ni PNP Chief General Camilo Cascolan nga ang operasyon sa police clearance hub sa mall dako ang mabulig sa pagserbis ang mas maayo pa sa mga Pinoy. Ginklaro lamang ni Cascolan nga wala nang kompetensya ang PNP sa NBI sa among atikang. Dugang pa ni Cascolan may yara na sila sa pag-istoryahanay sa NBI angod sa kooperasyon kag koordinasyon sa police clearance sa National Police Clearance o kon NPC. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sabay ni Tres Action Radio Philippines Standard Time. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Kag sa detalye sa aton balita international, ginpahayag sang World Health Organization nga amat-amat na nga naganubo ang kadamuon sa mga health worker nga nagakatapikan sa COVID-19. Sunod sa WHO, kung basihan ng pahayag sa UN Health Agency, ginapakita sa analysis sa rin sa data sang 83 ka pungsod, makitaan nga may substantial decline sa kaso halin sa pag-umpisa sang pandemic.
Sunod kay WHO epidemiologist Ana Pirocho, ang proportion sa health workers nga narakip sa bagong natapikan sang virus ang padayon nga naganubo. Pila naman sa gintumod sa WHO nga rason sa pagsaka sa nagaka-infect nga health worker amo ang kakulang sadto sang personal protective equipment kag kakulang man sa training kung paano ini gamiton. Sa balita, nasa aksyon. Sa sports balita, nag-resign ang anay Philadelphia 76ers si Coach Brett Brown bilang head coach sang Team Australia bangon sa professional kag personal reasons. Si Brown ang natala nga mag-coach sa team nga Australian Boomers para sa Tokyo Olympics sa 2021. Ginpalin sang 76ers si Brown sang Agosto 24 isa kadlaw matapos nga na-eliminate ang team sa playoff sa kontra Boston Celtics pagi sa 4-game sweep. Si Brown ang nanguna sa 76ers sa playoff sa tinaliktad nga 3 ka season kagyera sa team sang 7 naman ka season. Sa balita, nasa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, wala mapunggan sa aktras nga si Liza Soberano samtang nagahatag sa nga mensahe para sa mga kabataan nga members ng women's rights group nga Gabriela. Ang relate naman ang aktras sa mga istoryahan na ang nanging eksperyensya sampilan niya ka mga fans nga may kangtanan ini sa sexual abuse kag harassment. Suno sa aktras, madamo ay nag-open sa iya angot diri sa nga gindemanda niyang isa man ka netizen nga nag-post sang rape joke batok sa iya sa social media. Sa ginpatigan nga webinar nga ginorganisa sa Gabriela Youth, isa si Liza sa mga nanging speakers kag diri ginpakilala ang aktras bilang young woman influencer. Sa balita, nasa aksyon. Lasay sa 32 sa Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Oktubre 14 tuig 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon